komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog nga probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes pitsa 13 na bulan sang Nobyembre tuig 2020. Uy, 42 ka adlaw na lang ang nabilin, Pasko na, 49 días na lang saylo na kita sa tuig 2021. Kabay pa, hindi pagdalon sa sunod nga tuig ang pagpinalumba sang bagyo sulod sa aton sini pungsod Pilipinas. Karon nga tuig naka-eksperyensya kita sang asod-asod nga paglaslas ang bagyo. Halin kay Quinta, pakadto kay Role, pakadto kay Tonyo, pakadto kay Ulysses. Perte nga balbalanay. Ti si Presidente Rodrigo Duterte kahapon nagpalayag nga wala sila sang tinulugan. Siling sang Presidente kahapon niya gusto ko maglangoy kay madugay na nga wala ako makapaligo. Galing, hindi gusto sa mga soldado. Sila ang hindi gusto nga maligo ako. Hindi ko luya nga magdistansya sa inyo. Mabulig ako sa akon masarangan. Kay man, gulpi lang basta mag-amo ng sitwasyon, kag hindi makita ang presidente, gapamangkot na ng tao, diin si Presidente Rodrigo Duterte, nga hindi siya kitaon, siling sang presidente, gusto ko gid nga magpadulong da sa inyo, maglangoy upod sa inyo ang problema, kay ginapungga nila ako. Kung mapatay ako, nga daan niya isa lang presidente, siling ni Presidente Rodrigo, niya may vice presidente pa man. Ay niya wala sila magsabat. Siling niya, Mr. President, kung mapatay ka mitanan. Kalain, purti man, sip-sip man ang mga sa palibot ni Presidente Rodrigo Duterte. Hamak mo kung mapatay siya kuno, mapatay mas latanan. Galing amunaya mo ang obligasyon sang mga nagagwardya sa Presidente. Nga kung may magtuyo sa kabuhi sa Presidente, mauna sila. Puerte, no? Grabe man si Presidente Rodrigo Duterte. Amo na to nga puerte nga halit sa bagyo, gapilak pa siya sang pilak ka mga tinaga. Pero ihatag ta sa Presidente, si Duterte naghiwat man sang aerial inspection sa mga area nga ginlaslasan todo sang bagyong si Ulysses. Baw kahapon, puerte, maluoy ka sa lugar dito sa Manila. Below sea level ng Manila mo. Wala man naton ginapangamuyo. Pilak tuig magsige-sige ni. Malubong ni sa tubig ang Manila. Porteo. Sa Marikina kag sa probinsya sang Rizal. Makita mo to nga. Pati babaw atop. May ido mo. Ang ido kabalo maglangoy. Galing ibang ido. Mga tutoy na higtan na sulod sa ketsa. Urot gid. So, maluoy ka. Porte man, nagkagina panginbulahan manaton pasalamat sa Armadang Kusog sang Pilipinas upon na sa Air Force, Army, Kapulisan, Coast Guard, kag Navy. Nga nagpatigayon gid, wala untat 24 oras nga ila sini rescue sa aton mga kauturan. Daw ka nami, walang tuluko, no? Nga ang tanan ga binuligay. Sa amo siya nga panahon, i-apply ang yatawag bayanihan, masig binuligay. Wala ka na mahimo, galulutaw ka na sa tubig, taga-atop ang tubig, sus din kakita na yan nga. Maluoy ikaw sa pila naton ka mga kauturan, nga panghakroy, ang ibanti,
kung isa may mga balatian, pati ano pagtindog mo na, kung hindi kayo tindog, kay iban na tigulang na kayo. Tapos ang tubig, taga-atop abe, sos Ginoo ko, porte man nga halit sang bagyo. Nga aman, kahit wala untat mo, wala pa mala ang tubig sa dalan, subulod naman ang isa ka bagyo. Wala pa matinluan, wala pa magtilindog ang pila ka kabalayan, sulod naman siya ka bagyo. Gin patindog na, skeleton pa lang, hinanos naman ni Ulysses. So, perte nga bayo sang bagyo sa pungsod Pilipinas. Kita nga taga Bacolod, kag taga Negros, sos de buenas kamo. Amo nang silingko kon may mga solosobra kamo sa inyo kinitaan, padala kamo bulig dito sa aton mga utod sa Luzon nga lubos na apektuhan sang bagyo. Pasalamat kita, tangla kamo sa langit bisan paano, pangayo kamo sang inyo sini nga pagpasalamat. Apat ka bagyo, wala gid inigo ang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Sa partial lifting sang liquor ban, nagasiling dira nga pwede makabaligya sang ilimnon. Kung basihan ang Executive Order number 17 ni Mayor Bing Leonardia, pwede kaw kabakal ilimnon alas 12 sang ugto, tubtob alas 6 ang takna sa gabi. Pero ang ikog among basahon nyo, may ikog ang among Executive Order. Pwede ka kabakal, hindi ka pwede ka inom sa mga balaligyan, sa mga establishmento komersyal, sa mga restaurant, kag mga restobar, kag iban pa. Pwede ka kabakal dal o ninyo sa inyo sinipuluyan. Inom kamo sa pribado nga lugar kag hindi sa publiko kay wala pa ina ginapahanugutan sa idalom sang General Community Quarantine. So amo na para mauluatag bala. Kadamo nagali sa mga establishmento nga nagapainom gabaligya sa ilimnon. Ang pagbaligya wala kwestiyon. Basta hindi mo pagtugutan nga mag-inom sa imo balaligyan. Amo na ang kaundan sa among mando ehekutibo sang alkalde sang syudad sang Bacolod. Kadamo na siya nagalabre mo. Kapon gamonitor ko, si Sita Legal Officer Attorney Joselito Bayatan nagsiling nga ginpasiraya man ang Caribbean Resort sa Golden Fields Commercial Complex. Inadilian man ang pag-operate sa mga ining katulad sining mga resort nga ni. Di ka na mo damo tao ko no. Basi ko may mga okasyon sa sulod sang Caribbean, wala pa permit, wala sang permiso gikan sa syudad sa Bacolod nga magbukas, kag wala pa man sang permit nga gin-issue ang Bacolod para magbukas ining mga resort. Tigin pa sira. Amo na bala dapat intindihon tagid kung ano ang ginamando sang syudad sa Bacolod. Hindi pa pwede kamo punta Taytay tanan nga resort na pinasira. Tanan nga beaches sa Punta Taytay pinasira. Kay umabre wala pa manggali gitugutan nga magabre. Ti amo ni
nga pinanglibot ti istikto subong ang syudad sa Bacolod. May na nga makaintindi ka mo nga hindi pa pwede ka inom dira sa ina ninyo. Pwede ka mo kabaligya, dalon puli, pero hindi pwede imnon sa siling ko na sa mga ukon sa mga pampubliko nga lugar katulad sa mga restaurant, sa mall, kag sa iban pa. Klaro na? Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang pananakit ng sikmura ay dahil sa asin na pinuproduce ng ating tiyan. Pakinggan. Aga pa simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga, Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 55. May pila kita kaabyan na tulotandog ang topiko pinatyanay sa katapo sa media. Tisiling ko, amo na ang aton obligasyon. Ginsudlan tayo nga profesyon, wala kita mahimo. Depende na sa pila naton katagpalamati. Kaya di hamak ng mga nagkalamatay mo. Na intriga guro siya, kaya nagligad nga Martes kadumdom ka mo. Dito sa Villasis, Pangasinan, linutang ini si Virgilio Maganes. Kadwa na siya lutangon. Unang paglutang sa iya, wala siya matapat. Kadumdum ka mo. Komentarista ini siya sa DWPR nga waragwagan sang radyo. Sang 2016, inambos man siya. Linutang, wala mapatay. Nagligad nga Martes siya, pinaarakan sa riding in tandem. Wala gin makatibawas, patay. Tigaling amo na sa nasiling ko, amo ni ang kadelikado sang trabaho. Kung ara ka sa media la binigid kon komentarista ikaw. Basi may malapakan ka nga tikod, ti kay wala sila yung microphone, pero may 45, ti amo nang gamito nila kontra sa imo. Kung hindi ka pag iakosar libel, lutangon ka. Ti kung 45 ilutang sa imo, mahuya ka na magbangon. Amo na. Amo nang kadelikado sa obrata. Kabalo ka mo nga kinanglan matapna manini mo. Kay mga 190 na mo ang mga ginpamatay halin sa tuig 1986. Puerte sa bilog nga kalibutan mga 1,200 ka jurnalista na mo ang pinanglutang diri sa Pilipinas siya sa idalom sang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Ika-18 na ini, si Virgilio Maganes nga ginpatay. Ti, ang iba nula gidustisya. Masaker? Dito sa katapos ng media to? Ay, oo. Pila to ka media ng kalamatay. Wala gid. Wala pa hustisya tub-tub subong. Amo gani nga siling ko, kung padayon nga wala magkaladakpan ang mga kriminal, ti ako sigurado ako nga si Maganes ni hindi pa katapusan nga katapos sa media. Ang posible patyon. Ipalayo lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 58. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon.
Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba.
Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:04 na. Happy birthday lang kay Cory Bida. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.